Nagpanawagan naman si Atty. Paulina Massidda, ang Principal Counsel halin sa International Criminal Court Office of Public Counsel for Victims, nga i-confirm sang judges sa Pre-Trial Chamber 1 ang mga kaso batok kay former President Rodrigo Duterte. Pahayag sini nalabot sa mga ebidensya nga ginpasa sang prosecution ang standard nga kinahanglanon agod nga magpadayon sa trial ang kaso. Suno kay Massidda, tinuig ang ginulat sa mga pamilya sang biktima para sa sininga proceedings. Sa sulod sa malawig nga tinuig suno sa iya, ginpahipos sila nagsuprer bangod sang stigma, bangod na tukhang ang ilang nga mga himata, kag wala pa ginhatagan sang hustisya diri sa Pilipinas. Nagpahayag si Massidda nga nagalaom ini nga mga pamilya nga malabot na gid Manila ang ilang ginalauman nga hustisya paagi sa International Criminal Court. We speak today on behalf of thousands of victims and surviving families who suffer immeasurable harm under the so-called anti-drug campaign conducted during the administration of a suspect, former President Rodrigo Roa Duterte. We speak for families who cannot be here, mothers who buried their sons, children who lost their parents, the spouses who now raise families alone, and communities that have lived for years under fear and silence and that continue to bear the consequences of violence that swept through their neighbours like a storm. These victims appear today before you not as mere statistics or distant figures or images in report as pictured yesterday by the defence, but as human beings whose rights under the Rome Statute have been violated in the most profound ways.